So guys, arita subong sa Asyenda Halina no, sakop sang Barangay Kimbalaon. So ang mga pumuluyo diri guys palabot sang ilang concern sa tubig gid ang pinaka problema nila diri. Kay biskan wala pa nag-abot ang El Nino, ang ilang source ng tubig ginaimnan nila hulugasan sa suba pa sila nagakadto kag ang ilang ilimnan nagadlagan pa na sila sa Bagtik. So ang ila tani nga ginapangabay sa aton da mayor sa kay congressman kay gobernador Bong Lacson. So nagapangabay sila nga kabay kun tani ini mabuhi ini nga bomba no. Kay damo nga pamalay dire ang makabenepisyo isagid ka asyenda ang makabenepisyo dire nga ara sila sa mga kurintahon ka mga balay. So kung matigayon ini dako gid ang ilang nga kalipay tungod kay hindi na sila mabudlayan sa source ng tubig. Sa nga vlog kabay kun tani makalabot sa inyo nga mahimun-an ining problema dire sa asyenda na halinan. So kabay kun tani ini nga video makalabot sa inyo kag inyo matalupangdan nga ang problema nila sa tubig masolusyonan kabay kun tani nga matulupangdan nyo ini nga problema dire sa asyenda na halinan.